Mayor Jerry Treñas ginpaboran ang plano sa Interagency Task Force nga ibutang ang bugos nga pungsod sa Alert Level 1. Pabor si Mayor Jerry Treñas sa plano sa Interagency Task Force nga ibutang ang bugos nga pungsod sa Alert Level 1 sumugod sa Marso. Para kay Mayor Treñas, dako ang mabulig sang siningalihok, ilabi na sa liwat nga pagbangon sang ekonomiya, partikular sang Iloilo City. Kung magligwa na ang protocols, amat-amat naman magabalik aktibidad kag mabuhi ang nagkalain-lain nga sektor suno sa alkalde. Ang IATF sa national nagapreparar na para sa new normal sa Marso. Alert level 1 all over the country, no? And I think kita dapat tatagan naman ligwa para nga matamat naman kita balik sa new normal. Kag ang aton pumuluyo nga nawadaan sa trabaho, matagan naton trabaho. Base sa pinakaulihing nga datos ng Department of Health, nabutang sa moderate risk ang syudad sang Iloilo. Gani ginulat ni Mayor Treñas ang sabat gikan sa IATF matapos nga nagpadala siya sang sulat nga kun mahimo panubuan ang alert level status sang Iloilo sa nabilin nga inadlaw sang Pebrero. Sa piyak nga bahin, gipahanumdum sang Iloilo City Government nga all set na ang vaccination rollout sa Sabado kag Domingo. Para ini sa ginikanan nga madala ang ila kabataan nga nagaedad 5-11 sa 3 ka mega sites. Bukas ang SM City, Robinson's Haro, kag Mega World sa pag-akomodar sa mga kabataan. Ang pediatrics vaccination ang isa sa ginadusogid sang lokal nga panguluhan para matagan sang proteksyon ang mga kabataan kag magbalik ang face-to-face classes sa mga bulutuan. Kevin Patrick Asipe para sa Level Up Patrol. Mga tagdaog sang Miss Iloilo 2022 nagbisita kay Mayor Jerry Treñas. Aton hibaluon ang ila advokasya kag preparasyon para sa national pageant. Napunan sang katahom ang Iloilo City Hall kadungan sang pagbisita sang reigning beauty queens sang Miss Iloilo 2022. Si Dorothy Hemilian ang mangintiglawas sang syudad para sa screening sang Miss Universe Philippines. Todo na ang preparasyon sang 21 anyos nga dalaga gikan sa La Paz, Iloilo City. I am undergoing online sessions with them in terms of Q&A, but this March I'll be going to Manila to train with them face-to-face. So I'm really excited for that. Si Blessy J. Villablanca naman ang mangintiglawas sang Iloilo City para sa Miss World Philippines. 20 anyos si Blessy kag nagpaidalom na sa training. Review kami for Q&A, and also we have to be mentally prepared. Kaya damo-damo, gina for sure mga changes na maabot sa man kabuhi. Samtang si Alicia Lorraine Abella naman ang magapasakop sa Binibining Pilipinas 2022. 23 anyos si Alicia kag handom nga makakuha sang corona. Doing such activities with coaching and the ramp that we have, because joining national pageants is not a joke. You need to be prepared to go there. Bugos ang suporta ni Mayor Treñas sa mga matahum nga dalaga, ilabi na sa ila mga advokasya. My advocacy is creativity development for children in the community. I want to ensure that every child has the opportunity to develop their sense of artistry at a young age. My advocacy is for neglected and abused children, para sa mga kabataan nga ginabuso. This is what I want to carry sa Miss World stage. My advocacy is self-reliance among youth for life betterment. This is to reach their full potential as young individuals. They need to know how to survive. Nagapangayos ang suporta sa mga Ilonggo ang 3 ka mga beauty queens sang Miss Iloilo 2022 para sa ila national pageants. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol.